Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. I-check na lang karon liwat ang aton sinilakat sang panahon, medyo masako pa ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division sa aton sining diriya sa Negros sa Occidental. Pero kagabi may arasang medyo nagtulo-tulo ang ulan, pero pila man lang to ka segundos, pila ka minutos rather diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. But today diri sa Bacolod tuman kainit ang lakat sang panahon. Dira sa inyo, kumusta ka mo na? No? Sigurado ko ang halos tanan subong nakatutok na sa pag-monitor sining aton nga pag-update sining COVID-19 diri iya sa pungsod Pilipinas kag bisan pa sa bug-os iya nga kalibutan. Una sa balita. Una sa aksyon. Apisar nga matulotaway nga aton sining nga palibot gihapon kada gabi nagapahanumdom kita sa aton sining nga mga utod nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang gida 24/7. Antes kita formal nga magumpisa sa aton nga pagpangalagad, again gina-invite ta kamo sa pila ka minutos nga pagpangamuyo agod nga kontrahon tayo ni pagi iya sa aton sini pagpangayo sang bulig sa aton mahal nga Ginoo pagi sa pagpanguyo ining COVID-19 mga kaksyon. Pakiduko lang sa aton sini nga mga ulo kag magpamati kita kung pwede makaupod kita sining nasambit iya nga pangamuyo. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission.
guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:50 na. Subong nga adlaw mga kaaksyon na yari na kita sa Miyerkules, Marso 18, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan ni News sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa may mga utod na ton dira nga gusto maghatag sang opinion, reaction sa ton sini nga mga issues kag balitaan tonight. Sa mga viewers na ton sa Facebook Live, pwede ka mo ka-chat dira kag paki-share lang gid ano para mas maglapad pa gid ang aton sini nga information. At sa mga texters naman nato yaring numero 0938-225-5017 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, yours truly Aksyon until 9 o'clock this evening. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi? Diri sa syudad sa Bacolod, check naton karon na patrol kumusta ang pila ka mga border sa diin ginapahamtang ining mga check-up points sa aton kapulisan sa area sang Talisay, Bata area. Miyaraman kita sa Sumag kag sa Talok area. And we have Mansilingan. Nasa gihapon bala may ara sang kabudlayan. May nagdugang na malang thermal scanner sa aton sini nga mga medical team with the PNP. Nga mo ang naghatag sang trouble and hassle. Nagligad nga Lunes una nga gin-implementar ining community quarantine diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Masiguro nagtulotawhay na gid man nagtulotilha na kay sa paghangop ko ang pila naton ka mga utod nga wala man lang sang ila sini o wala man lang sa mga businesses nga nagalagaw diri sa syudad sa Bacolod ang nagpahimunong na sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puluyan. Dako ina nga faktor nga makabulig sa paghagan-hagan sa pagdamo nga nagalibot nga mga tawo sa aton sini komunidad. And according iya sa aton sini medical expert ang pagpahimunong sa mga tawo makapatap na ini sa dugang nga paglapta sang virus ring COVID-19 kay ti wala sa may malatdan kiti nagapahimuyong sa aton sini tagsa ka mga puluyan. Una sa balita. Una sa aksyon. Nagkaman ang pinaka-maayo, pinaka-the best nga himuon naton so that mga kaaksyon malikaw kita nga malatnan man kamo dira kag hindi na magdamo pa ining nasambit iya nga balatian. Sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Philippine Army, ang Philippine Army na to nag-assister man no, sa PNP sa mga border diri sa Bacolod kag Negros Occidental para mapatuman gid lamang ang katawhayan. And ang Philippine Army nagapanawagan man, nagahangyo man sa New People's Army basi bala bintahaan balang ining pagtipon-tipon sang publiko
Pagkatapos mayara sa naka-focus iya nga mga Philippine Army kag PNP sa mga ginahimo nilang thermal scanning kag may maghimo sang tinunto ti magdugang pag ang problema ta. Ambal sang Philippine Army, NPA, this time, let us unite, buligan ta ini, paiway anay ang kalain sa buot sa gobyerno kung may aragin man, pahimoyong kita anay, magbinuligay kina o kita ipahigad ang anuman nga mga problema. Sa balita, sa aksyon. Diri sa Bacolod, mag-aksyon kagabi, ginpatuman ang totally 100% iyang curfew sa tanan-tanan. Ano? So, bata, tigulang, matambok, maniwang. Balo ka man akong binayaan, why namin nagalagaw pa dapat diri sa syudad sa Bacolod, ang tanan nga mga establishments, wala sang exemption diri, dapat nakasirado na. Pagpatak sa oras nga alas 10, dapat wala na sa may nagalagaw pa, magluwas gid lamang sa mga kapulisan, medical team, sa mga naga-deliver iya sa mga pagkaon kag importante nga mga services ang ginapanahugutan o kon panahagutan, ginapasugtan rather, nga maglibot-libot or magladay sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Again, gina-remind namon kamo Bacolod noon, halin iya sa oras las 10 ang gabi until 4 o'clock the following morning, dapat way na sang nagagwa pa, kay nga aman kagabi, may nagkaladak pa na kagin pangsulod na sa prisuhan. Subong nga panahon, hindi na kita magpakatig-a ulo, hindi na kita magbinertuldo, kaya nga nataton ginahimo diri, amo ang paglikaw sini na sambit gabalatian, kag dapat magkooperar gid kita. Ang iban nga balita lokal nga dapat tutukan naton subong nga gabi mga kaksyon sa probinsya iya mga mag-utod patay, no? Kag 3 ka iban na hospital matapos makakaon niya sang kasago sa hinubaan ay nano nga sistema ini. Grabe manino, anong klase kasag tuman, may red tide kita dire, testingan na dapat lang tawon gid sang husto ini kay ari patadaan sa COVID-19 iya nga krisis, pagkatapos mayari pagid sang ning ari sa kasag nga ini. Samtang kari sa ospital gamiton kon madamo ang PUIs kag PUM sa Negros Occidental. Dapat lang sa mga hospital diri sa Negros Occidental subong pa lang amat-amato na nga i-check kung ini magamit balay in case ginmanway naton ginapangayo nga magdamo ang mga PUIs naton diri sa Negros Occidental kamay pa nga inang makabulig ang iban pagid nga mga hospital diri sa probinsya mga kaaksyon. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, listahan sang ginaligar PUM sa kada barangay sa Bacolod naglapta sa social media. CHO nagklaro nga wala ini nagikan sa ila. Ay sinong sagi ka himo-himo istorya? Amo ginanglain ba kay kadamo media nga hindi man media sa social media. Abi mga taga-social media, i-share nyo lang dang makitaan nyo nga lihitimo iya nga mga news online, news entity, news kung ano what like Action Radio, i-share ina, kay ina nga mga reports, halin ina sa otoridad. Kung wala man lang yung sang kilala ina nga broadcast or kung newspaper o kung ano nga news online ina, ipaiway sa pag-share ina, kaya nagatuga ka mo sang dugang pagin nga pagpanik sang publiko. Bacolod Task Force Against COVID-19 nagapanawagan sang volunteers para magbulig sa mga frontliners, mga kaaksyon, no? Amo ning kinahanglan tagid subong. Mga frontliners naton, amo ning mga heroes naton. So kung may ara dira sang luyag mag-volunteers, basi pa lang kadto na kamo sa Bacolod City Health Office, no? Kay para mabululigan tanan-tanan. Dito sa Metro Manila, may ara sang mga 50 ka mga OJTs ganito, nga mga nurses, mga kaksyon, nagbuluntad sila sa pag-duty iya, kay tungod nga gusto nila makabulig sa gobyerno. Amo ning kinahanglan ta subong. Dito iya sa Region 6 o kundri sa Region 6 mga kaksyon, ang aton nga mga nurses kag mga doctors naton, nagpagwa sang litrato sa social media, kag nagapangabay sa publiko. Arang ila sining litrato sa Action Radio nga page naton diri. Nagapangabay sa publiko, hambal nila magpahimuyong ang mga tao sa puloy-an. The only thing nga mabulig naton sa ila amo ang magpahimuyong sa puloy-an. Imagine mo na. Amo na kasimpleng ginaayo sa mga frontliners naton,
ang isa ka butang nga mabulig naton sa ila. O kung hindi man ta kabalo sa ginatrabaho na nila sa ospital o kung ano nga ginahimo nila, ang mabulig naton nga dako amo ang magpahimuyong sa sa puluyan. Anong mabulig dira para hindi pagid maglapta ang COVID-19? Amo nang pinakabot silingon lang diri pinakasimple kay pinaka-basic nga paghangop naton sina para hindi na maglapta ining COVID-19, magpakuribong sa puloy-an until the such time yaman sang further notice nga pagwa ang aton city authority nga pwede na ta makapanglugayawon kon wala na si coronavirus. Action, Brian Morden. Action, firing line. I hope nga mahangpan naton ini kung way malang kamo sa mga businesses or ang mga negosyante man diri sa syudad sa Bacolod basi pwede kamo ka close anay for the meantime. Mga negosyo tadi, mga bangko tadi abi, may mga ATM man na. Ang mga transaksyon ipaiway for almost 2 weeks abi or 3 weeks abi para lang gid nga matapna ta ini. Kay nga man kahaladlukan sang palayag sang World Health Organization mga kaksyon. Karon ibasahon ko sa inyo kanong palayag nila para diri sa Pungsod, Pilipinas. Amo na mga balita karon kag i-check taman diri sa Bacolod. Kabulo ka daw ay tadi sang ginatawag na blang testing kit bala. Ti anong mabulig na diri sa aton man pero i-clear tani karon. Kaya hambal nila may ara man, hambal nila waay man. Ti basi way tabla sa mga tulo testing ni sa aton nga mga POIs di kag kadamo na basi may mga positive na kitaway na balaan blat mo ng problema gid. That's why nga pahimuyong kamo dira sa puluyan. Action, Brian Morden. Action, firing line. Balikan ko ni karon ang mga dalag ko nga balita lokal mag-action plus star tani diri katanay sa nasyonal. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action, firing line. Gamay lang nga update sa nasyonal mag-action kay subo nga adlaw nagdangat na sa 17 ang nagkalamatay, no? Sa Pungsod, Pilipinas may nagdugang duha o kung 3 kay 14 at mo nagdugang 3 sa buong adlaw. So 17 na kag ining tawag naton mga kaksyon nga naglambot na sa 202 ang confirmed nga kaso diri sa aton sa Pungsod, Pilipinas. Tinagasaka siya nga nagasaka mga kaksyon, no? That's why nga tinagahingyo kita nga magpahimuyong kita anay sa puluyan. Hindi naton pag-ipairal ang aton sini huna-huna nga basi magutman kamo, way kamo income, uloy ideya kamo anay da sa palibot sa puluyan nyo. Dalakwan lang ni, dali lang ni, kay kung kooperahan nato ni, hindi ni maglawig. Kay kung hindi kita magkooperar diri sa gobyerno, mas maglawig pagid ini, mas mag-suffer pagid kita. So, amo na, 202 na diri ang confirmed nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. We have 17 na ang nagkalamatay. Kag may mga naka-recover naman mga 7 mga kaksyon. To'y pasalamat kita nga may ara iya sang nagaka-discharge man sa hospital kon coronavirus ang pagahambalan. Samtang mga kaksyon, ang iban nga balita iya sa national, kuri kahapon mga kaksyon, sugpon ko na lang diri, no? Kahapon, kagabi, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagdeklara ini siya sang 6 kabulan nga calamity, state of calamity sa bugos nga Pilipinas. 6 kabulan. Ang simple nga paghangop naton diri ko nagdeklara sang state of calamity ang presidente sa sulod sang 6 kabulan ang aton sini mga local government units o kon mga LGUs naton pwede na makagamit sa ila sini calamity fund sa pagbakal sa mga protective gears dira kag iban pa bakal sang supply pagkaon sa mga displaced naton nga mga utod ato mga tawo nga way trabaho nga way nagid ginakaon subong di makalibod kay Remedyo General amoning providan sining nasambit nga calamity fund. Dapat i-identify ni barangay kapitan dira kag mga barangay kagawad kung sanday sin-o ini. Kag please lang sa mga kauturan naton nga may ara-ara man kamo ihatagan ta prioridad diri ang waywa ay nagid. Hindi kita magdineguso to nga kung may ara-ara man ang kamo maintraman kamo. Didto kita sinang way nagid bla nagid way nagid kuuton amo ning hatagan naton priority although nga ang ini nga pundo para ni sa aton tanan-tanan. Okay, so muna ang mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sini nga adlaw nagpagwa sang pagsuporta si Senador Ping Lacson and Senador Kiko Pangilinan sa state of calamity ni Presidente Rodrigo Duterte.
Daw nakayuhom kag nakasalot mata sining duha kay first time ako nga nakabasa nga nagasuporta sila sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo ning ginapangita ta ang pag-isa mga kaaksyon. In fact, palayag diri ni Pangilinan kag Lacson, mayara iya sang 16 billion pesos nga calamity fund ang pungsod Pilipinas nga pwede gid magamit. Magluwas sina may 13 billion pagita nga pwede pagid ang contingency fund para nga mas mapasangkad pagid ang mabuligan sini. Action, Brian Morden. Action, firing line. So kabay pa mga kaaksyon nga inang makabulig ni tanan-tanan sa aton, no? I-utilize ini sang husto sa aton sini nga mga public officials. Pero may ara sang reminders diri sa Lacson, mga LGUs naton, mga public officials, government, kabay pa ha, nga gamiton tanang calamity fund nga ini sa husto nga paggamit kag indi naton pag-idiretso sa aton siring bulsa. Action, Brian Morden. Action, firing line. Amo na lang pirme nga aton ginahangyo dira sa inyo mga kaaksyon, labi na gid sa amo sining nga panahon, daw hindi man manami nga manukot kita, no, kung anong paggamit sining calamity fund. Pero kinanglan nga magpahanumdoman kita ni sa ila kay basi may ara da iban nga mamintaha man kag mangwarta gamit ang kwarta sang gobyerno bangod sining COVID-19. Ipaiway tanaanay ha nga ton sining malaba nga mga kuko kag mga kuyawkaw dira ipanagtag tanis publiko ha. Sa balita, sa aksyon. Samtang dito sa Metro Manila man sa gihapon makaaksyon si BHW Party List Representative nga si Angelica Co nagpangayo sang naghangyo sa aton subong nga gobyerno nga dapat ihimuon nga special non-working holiday ang enhanced community quarantine o kon mga inadlaw nga wala sang trabaho ang pumuloyo didto iya sa Metro Manila. Ati okay man na, no, kay para makakuan man ang iban dira kablaka no work no pay ning iban mo, no, ti kon mag special holiday ni siya nga mga inadlaw kundi madulo-doble man ang makita nila pela kadlaw kung magbalik na sa trabaho magsumahay. Samtang may ara man sang hingyo diri mga kaaksyon ang aton iban pagid nga mga pumuluyo na iban aton nga mga public officials nga ti amo na no, binuligay gid ta tanan-tanan. Ariho ang Agusan del Norte representative nga si Lawrence Fortune nagpangabay man, no, sa Social Security System o kon SSS ang GSIS kag pag-ibig nga tagaan sang tsansa nga makapangutang ang mga miyembro sining mga sambit iya nga departamento kag wala sang interest. Mayo manino, no? Amalya SSS, GSIS kag pag-ibig basi makapautang kabuda sa mga miyembro ninyo sa mga utod tada nga nagakinahanglan while sang interest. Ti okay man nga pangabay, no? Pero lantawo na, i-check tanan-tanan subong unahon naton kung paano naton inikontrahon ang COVID-19. Action, firing line. Okay, ang United States of America makaksyon ako ni US, nagpartinisero mo Aryo, dako gini nga bulig diri sa pungsod Pilipinas, kay magabulig sila sa pungsod Pilipinas ang 2.7 million US dollar equivalent o kon ang piso naton diri sa Pilipinas kung sumahon naton ni siya 139 million pesos. Ina itugyan sa DOH. Ina aging kuha sa US Agency for International Development mga kaaksyon o kon OCED o kon USED mga kaaksyon, na o kon USED rather. So ina nga bulig mga kaaksyon 139 million pesos halin ina sa US Agency for International Development for the Philippines. Ilabi na sa Department of Health. So may magamit na kita sa pagpamakal sa mga kinanglanon o galing ang pundo ara. Ang pundo bisan way na donation galing sa mga pungsod ang Pilipinas may pundo actually pero ang pamangkot diin mabakal kay pandemic di siya mo. So halos tanan subong in demand ang mga protective gear sa lawas ang tawo, mga thermal scanner nga ini, ang mga testing kits nga ini, yawan ka na pangita subong. May lang kami nagaproduce na gani subong nga nakabulig-bulig gid man, no? Kay kon waay ba o disgrasya gid. Sa balita, sa aksyon. Maki-update kita makaksyon sa mga nagkalamatay na sa bugos nga kalibutan. Grabe ka kululbaan, no? Forte, no? Kay ang nagkalamatay subong suno ya sa ton sini nga pag check makaksyon naglabot na sa 7,000
984 sa bugos nga kalibutan. 7,984 mga kaaksyon. Sa 24 hours lang, nagdugang sang 823 ang nagkalamatay mo. Grabe, Daw ginapanumba lang yung mga manok sa poultryhan. Mga manok pa lang nga ginapang ihaw lang, no? Ginapang gulgol lang. Muni kadamo, 823. Ay, grabe. Yati, amay pinakadamo sa gihapon, of course. Waisang liwan, amuning lugar sang pungsod China, Japon, sa Wuhan, China, makaksyon sa diin. Ngati ang patay dito subong sa ilam naglabot na sa 3,237. Pero nagadjutay ang nagakalamatay sa ila kada adlaw. Kaya ang nagdugang sa ila within 24 hours, 11 lang ganit kabilog iyaho. 3,237 ang patay sa Wuhan, China. Nagasunod sa ila amo ning Italy nga may ara sang 2,503 mga kaaksyon. 2,503. Nagdugang sa ila sa sunod lang sa 24 oras. Grabe, iyaho. 345. Sa isa ka adlaw nga patay, 345 sa Italy. Grabe, ano nga sitwasyon man. Ang Iran nagapangatlo diri nga may ara sang 988 na ang nagkalamatay. 988 ang nagkalamatay. Sa diin mga kaaksyon, sa isa ka adlaw may napatay nga 135 kabilog. Nagapaapat diri among Spain nga may ara sang 533 ang nagkalamatay. 533. Sa isa ka adlaw may nagdugang si El Rey iyaho sang 191 yang isa ka adlaw. Ang damo pagidiri among USA o kon France nga may 175 nga nagkalamatay. 27 ang nagdugang. Ang sunod diri nga damo amo man ang USA, United States of America, ina powerful nga city o kon pungsod ina Pero ang patay 112 ganiyo, 23 ang bago. Damo man diri ang South Korea nga 84 ang nagkalamatay, may siyam nga bago. Nagasunod man ang UK diri 71 ang nagkalamatay, may 16 nga bago. Kag ang Norway o kon Netherlands may 43 nga nagkalamatay, 19 ang bago. Ang Germany may arasang 26 nga nagkalamatay. Ang Japan may 29. Kagati ang Pilipinas amo na may 17 na disubong saton, no? Amo ning nga nagkalamatay. Pertino. So amo na ang panibag-ong report. So matotal magkaksyon ang confirmed cases since the day nga nag-start ini last December 31, 2019, naglabot na sa 198,255 cases around the globe. Ang may pinakadamo, diri of course, sa muning pungsod China, nga may 80,894. No? Ang Italy, diri 31,506. Ang Iran, 16,169. Ang Spain naman may arasang 11,826. Germany may 9,367. Ang South Korea may arasang 8,320. Ang France naman may arasang 7,730. Kag ang USA may arasang 6,469 ka mga kaso. Amo ni mga kapungsuran nga may arasang tuman kada mo gidyasang kaso dito kay libo-libo mga kaaksyon. So padayon ini ang ila sini nga pakig-away sa sini nga mga tinion, no? Amo ning ginahimo subong sa aton sini nga mga gobyerno sa ini nga mga pungsod kung paano papason kag dulaon ining COVID-19. Action firing line. May pagbago nga pagtuon mga kaaksyon ang namasa takay na halin sa US. Kaysa nagligad to nagagwa ang information nga ining COVID-19. Minutos lang madula siya, no? Minutos lang madula siya. And hindi na gid siya maglawig, kumbaga sa mga droplets man ni siya makuha mo mga laway, ang pagtanduganay nyo, kumustahanay, kung ano-ano na lang. Subong may panibago nga pagtuon, ini mga pagtuon niya kay siyempre natun-an nila everyday tanan nga may mga medical study nis lang ang pagtuon. Nga ang coronavirus
magadugay naman kuno sang masobra isa ka oras antes madula mga kaksyon. Grabe no, ka delikado. Ina mga pabag-o na nga pagtuon ha. Bag-o nga pagtuon ini mga kaksyon. So kabay pa nga ini nga mga pagtuon may inablang hindi na naton paglambuton sa punto nga matabo ina diri sa aton. Nga ining tag isa ka oras magatinergin kita mainit gimanta diri basta makabulig gin man ang init ka panahon matunaw sa gilayon or mapatay. Diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon, according iya sa research, 85% subong may ara career kuno sang coronavirus nagalagaw-lagaw lang kumus pungsod Pilipinas mo. Ay grabe iyati paano iniman? Paano ina amo na gani nga ang aton gobyerno subong way nagidya nagakatulog pa kon pagpahanumdom kag paghangyo sa gobyerno naton sa publiko. Ang problema karon diri sa Pilipinas amo ang ginatawag nga testing kits mga kaksyon. Kay ginakulang kita diri, no? Ginakulang kita diri, gasalig lang kita sa mga donation salin sa iban nga pungsod. Bisan may ara na ang University of the Philippines, may natukiba na sila nga pwede sila kabulig sini, pero kulang paghapon. May langgani kay sa to ka foundation nga nag-upod sila sa Pokuan Manny Pacquiao nga nag-donar sang 50,000, no? Ka mga testing kits para sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Pero dali gid lang, diri sa Bacolod kumusta kita, no? May-ari kita sina diri, amo nang aton gusto hibaluon. Kay pasalamat kita sa Bacolod kag Negros Occidental until today, COVID-free kita gyapon. COVID-19 free kita gyapon, meaning wala sang positive diri sa aton, no? Ina ang dako ta nga pasalamatan sa aton mahal nga Ginoo. Nga positive o negative kita gyapon diri, although nga may ara kita sa mga PUIs nga nahamtang karon sa mga hospital diri pribado man o kon pampubliko. Ang PUIs again public persons under investigation. Ang mga PUM naton do damo kita iya, no? Damo ang mga PUMs naton kay ti inabalang may nag-alalabot to sang nigligan nga adlaw halin sa Metro Manila. Diri sa aton sa barko pa lang 800 plus na to sila. So gin-consider ato sila nga mga PUMs diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So kabay pa nga way to sila dala nga kun anuman nga mga viruses, mga kaksyon atong nagpululi diri halin sa Metro Manila. So gina-check naton diri sa syudad sa Bacolod si Vice Mayor Elcid Familiaran kung kumusta may mga testing kits kita bala diri, may kaangay ta sining kuan na butang nga amo ni makabulig sa aton ihibalo kung may ara bala ini maka ano nga sitwasyon naton. Kabalo kami nagalagaw nga mga information ti way man tagapati sinigilayon nga paano naton mahibal-an nga negative kita kay wala kita sa mga testing kits diri sa aton sa Bacolod kag Negros kag ginapadala pa didto gani sa kuan mo sa Iloilo or sa din nga lugar mga kaksyon sa Metro Manila, sa Cebu, para i-check ining mga samples sa ginakuha naton sa mga persons nga under investigation ini sila. Pero we have on the line mga kaksyon ang aton sini nga otoridad nga maka-explicar sini. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Vice Mayor Elcid Familiaran sa Bacolod. Sir, good evening. Hello, Vice. Good. Okay, yes. Vice, good evening. Good evening, Action Boy. Yes, welcome to Action Firing Lines, Action Radio. Vice, so far, mamangkot na lang ko una, kumusta subong ang syudad sa Bacolod, Vice, after nga gin-implement kagabi ang total ban sa aton nga mga uton nga makalagaw-lagaw, Vice, so far? Well, so far daw okay man. Ang monitor natin sa barangayan daw may ara 50% compliance. Mm-hmm. Hopefully, di makamat kuan na siya. Improve pa gid. Mm-hmm. So, nakabulig, Vice, sa pag-monitor naton sa mga kauturan naton ng mga PUMs diri sa syudad sa Bacolod? Well, may fake news na nga galagaw. Arakin post ko dahil yung official PUM sang
halin sa Regional Disaster Risk Reduction Management. Aha. And ang take one na per barangay na bala. Okay. I don't know, amo nga simpo siyang sitwasyon nga daw nga may magagawa ko lang fake news bala action ba eh. Gani man may nagahimo pa sa hindi amo blaw. Pamulitika tan eh tatantanan eh. Amo ginang aton da ginapangabay. No. As of now, timiyara kita yung 11 PUIs PUIs. admitted sa different hospitals. Then ang PUMs na to na nandito na mabalaan kay tungod nga ang tanan to nga nagalin sa Manila after sa issuance ang executive order ni Mayor pag ni Bong Lacson, considered to silang PUM. Salin Manila, alin Cebu, alin sa Iloilo. So, naging post ko yung official sa total sa Negros. Negros kag Bacolod Vice King combine mo na lang. Yes, kag ang aton protocol dili way tayo mention sa barangay mo. Gani man ang galagaw sa buong may barangay. May harapan no data. So ako sa verified pa kuno sa akon. No man. Suba-sobra naman eh. Muna ning paningwa tas Bacolod may nagatinunto pa boses ko. Anyways, Vice, so mangina mo sini no? Kay kabalo ka may mga inaanang hindi naton ma-please kay hindi naton ma-control mga auto daton sa social media. May nagapost nga nagapamangkot sila asa ako nag-chat magani. Action Bri, paano ta mabalaan nga may negative or may positive diri da sa aton kay daw may testing kit si Tad Research sa Bacolod, sir? Pero nakiba na lang aton mga hospitals din what ana sang testing kits. Aha. May ara dira online nga kabaligyan niya dikit lang way ka mo nagpapal hindi ka makaprepara hindi na siya accredited or approved sa DOH sa World Health Organization. Correct gina. So nga to niya mga doctors, health authorities hindi na mag-release. Kung lang tawag mo na press release na ganing si Doki, ang test ni Senator Subiri Gani, oo. False positive. Do hindi pa to show gani, no? Coming from the highest official sa Department of Health. Nga ang ginausar nila is approved kung na siya. Aha. DOH test kits. Aha. Kung man taon mo, dahil even ang regional hospital, nag-post na dahil sa scarcity of PPE. Gani donation sa mga kuwan na lang, raincoats. Yes, gaayon sila. Okay, so sa gihapon, Action Bri, just go ahead, Vice. Well, kaya mo na Action Bri, even gani may harap pag gani nga ma-post na ginuna ko pa kuno hatag ang ang eskwelahan sang sa check-up points. Kung i-explain mo na sa public, ako na personal. Personal, correct na. So kung personal mo, gusto ka kung din mo yatag. But kinahatag ko to siya, tungod ang first nga kung siyang DOH na ton, ang maigo, ang vulnerable, mga senior citizens sa kabataan. So ay pa naglupok ang tanto, ang COVID, di ba minsar ko nga ang sa eskwelahan, harap na damo-damo, hundreds of students nga harap dira. So, in fact, nagpa-purchase ko tayo 122 lang ang nag-abot. And nag-expect mo ko, nga, ang DepEd, nag-order man mo, kasi ang city government, but sad to say, why not stop? So, but pang recall sa na to, pag muna na subong ginagamit dira sa aton check-up points. Din pang-ayo na ito kaginhatag dira Vice, ano? Yes, basta na Action Bri ang akong tubig ang ginhatag. May picture ko na mo. May picture ko na. Hindi na yan yung government funds ang dinusar ko. Ako na yung personal. So, pwede ko bidang butangan picture. Pero kung government yan, hindi pwede. Yes, amo ginadapat. So, going back dito, Vice, sa tulo testing kits na blagi na pangita naton subong,
Diri sa Bacolod, sulito naton COVID-free kita gyapon, wa isang mga nag-iningalagaw nga information, mga gumunang sa inyo gid kami nagpanawag sa authority gid kay naghambal nga base bala may mga positive tadi wa ita sang gamit nga amo sini ga pasimple lang kita Vice. Anong sa end mo da? It's better stay at home. Kaya hindi na kasiguro action ba? Yes, amo nang pinakakuan gid. Oo. Kung basin tao, wala mo sa isang antibay tadi COVID-free tadi sige lagaw nila. So hindi ka kapakot. Ako hindi ko yan magsiling na perfect nga wala. Okay. Mayara kita yung kauturan nga wala ka pa konsulta. Nagkasakto sa manog kilot, manog butbut, manog surhano. So hindi ka kasiguro. Away ga panugid, ang ibang gani malagyo pa. Do mo na bla. Hindi magpakonsulta, hindi mag-submit sa health authorities naton. So, amo nang klarohon naton, although nga may otoridad kita like hospitals nga nagahambal gid man nga negative pa kita diri, pero ikaw advice nagahambal nga hindi ka gid sigurado because nga mo nang iban wala nagapa-check up. Amo nang klaro naton diri. Correct na siya, Bray. Sa mga gamit iya sa hospital ti may ara-ara gid man ta diri ti amo na hindi lang gid damo Vice amo nang matuod nga istorya dira. Yes, correct na siya, Action Bright. During sa amon interagency task force meeting, may nag-attended to mga sa private hospital, siya kawadaan na sila mouse. Correct yun, amo nang kulang. Wadaan na sila siyang PPS, kawain ka makabaklag. Okay. Pero mga mask be Vice nga made by mga sastre tadi makabulig man na, pwede man na sila Vice? Ako, mabulig sila. In fact, ang nag-meeting ko gina sa apat ka Chinese chamber organizations. And isa ina siyang give-back up kung bakit makabulig sila. Although nga hindi na siya ito ball fly, may nag-washable siya eh. Yes. Kunway na ito. Why may udi ka pa magasto? In fact, mo nang ginagamit sa mga men ko eh. Okay. Anyway, sige Vice, at least mo lang check namon kay para ma-address taning mga palamangkutanon sa mga kultura naton. At least tila mismo makapaminsan nga base tuod no kay may kakulangan kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental, aminado man otoridad naton. Sa sina nga way mapahimuyong pag ginisla kag dinisla sa gilagaw nga wala man lang sila sa may nandokaan necessary bala nga libot-libot sa mga malls kag syudad nga way man lang sa husto or importante Vice ano? Yes. Action Bright. Sige. Amo nang aton advice sa aton pumuluyo nga kun wala nang sa essential needs, better stay at home. So, 11 Vice no, amo ning PUIs naton today may nagdugang to Vice so far. Wala man. Bao salamat. So far. Bao, amo nang pasalamat. Hindi magdugang. Yes, kabay But pa. I think ang kung sila in stable condition sila. And I think every day they are getting better and better. Wow. Diba si Iban na sinima discharge naman gano'n. Discharge. Bao ka very good. Amo nang ginapangamuyo naton sa bilog nga Pilipinas daw ang Bacolod mayara sang dako ang Bacolod Subong ang nagabalandra iyang negative kita plus ang Region 6 nga negative kita sining COVID-19 na maybe siguro mga utod tading iban nga nagaupod gid man sa kampanya sang gobyerno Vice diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Yes sir, thank you. Vice, salamat, mayong gabi, mabuhay ka sir. Thank you, sir. Salamat. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. There have it mga kaaksyon, Vice Mayor Elcid Familiaran. So klaro, no? So no, sa siya mismo naghambal. Siya hindi kuya kasigurado sa sitwasyon tadi sa syudad sa Bacolod. Una, may mga kakulangan kita sa gamit, no? May kakulangan kita sa gamit like sa mga tulo testing na, mga testing kits, mga kaaksyon diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang ikadua pag ito nga pamangkot niya, may mga utod kita mga kaaksyon nga nagabatsyag na, nagahilanat, nagaululubo na, nagasililipon o kung ang ginabatsyag, ay wala yan nagakadto sa mga clinic o kung mga doktor kag magpa-check up to check sa ilang sininga sitwasyon. Ikadua pag ina nga nakita ni Vice Mayor, at least na may ideya kita, no? Nga base ini sila nga nagapulo panago kagway na pa-check up, base career ini sila sining COVID-19. That's why nga hindi siya sure gid sa aton sining sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. So ining information ni Vice Mayor Elcid Familiaran kamay pa makahatag ini sang dugang nga pagpaino-ino nyo dira kon maglibot pa kamo, malagaw pa kamo, labi na gid sa mga
negosyante diri sa syudad sa Bacolod basi maayuan tani sila nga for the meantime abi stop kita anay sa nga aton pagpa-duty abi no sa mga negosyante magluwas guro sa katapo guro sang PNP katapo sang medical team mga Bureau of Fire Protection ang aton sini nga mga utod sa BJMP kag kaangay sa mga hospital kag kaangay sa amon diri sa katapo sang media. Kaya trabaho namon ini nga i-inform namon kamo pero tiga pangamuyo man kami no syempre nga hindi gid kita makalambot sa mo sila nga point no mga kaksyon. So amo nang klaro pero wala yasang matuod din mga nagalagaw nga information susko kagabi nagsinala naman kay sa Magalona to may ara kuno sang positive. Gin-check tang doktor halin sa Department of Health mismo sa Region 6 di wala iya sang positive diri sa aton sa Region 6 kasi rog yapon kita iya sa COVID-19 no hindi kita magpanguna please lang kung ano nga nadawat yung information ilabot na nanay sa otoridad. May nag-chat man sa akon kagabi nga kilala ko man nga may ara man kuno hospital diri sa Bacolod nga doktor ginya mismo naghambal nga may napatay nga positive man sa coronavirus. Tigin-explikaran ko siya siling ko tanan nga mga cases once nga ma-detect na nila nga daw may arasang sintoma sang coronavirus action an, gina-report na gilayon sa mga interagency task force kay para masigurado kung paano na siya i-handle nga klase sang kaso. Nga nakambal kita paano i-handle ang klase nga kaso. Kayang buot silingon sina kung ina siya may sintoma sining COVID-19 nga ini, i-handle with care na siya, i-isolate ng lawas niya. Ti karon ginpabayaan lang sila nga hospital sa napatay da may mga isolation da sila ginpalayo nila na sa ibang pagidra nga sa hospital nga vulnerable ini sila nga matapikan man kay may mga ginabatsyag na sila daan. So wala ina sang kamatuuran. Suliton ta ang tanan nga mga information nagahalin sa otoridad like Vice Mayor Elcid Familiaran, alkalde sang syudad, ang aton City Health Officer, mga Provincial Health Officer, Department of Health, gikan mismo sa Region 6, amo niya mga taong patihan ta. Kag hindi ka mo sagi pati da sa mga nagapost sa social media, kay ina sila hindi mga lehitimo nga mga nagapalayag sa sina nga impormasyon. Kay subong, ang iban, hindi mapatay sa virus, Action Oliver. Mapatay sa panic sa mga sala nga mga information. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga sala nga mga information nga ginapalapta sa mga nagapamidya-midya, please lang. Ang social media hindi na para sa source of information nga makahatag kamo sang chaos o kuntuga sang pagpanik kapag salasala kag pagkapatay sa iban nga tao da nga hindi ustong information nyo. Amo na ang aton diri point nga gina project subong nga gabi mga kaksyon para mas sigurado kitabla no para mas sigurado. So ato nami itong statement ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siya I'm not sure sa mga negative or positive diri sa syudad sa Bacolod kiti may mga tawo nga hindi gani magkadto sa clinic, mas ginpakamaayo pa nga magkadto sa manughilot. Kung nagahilanat ina sila, paano ma-test ni doktor da nga ang imong hilanat sintoma na nigili sa coronavirus. Kay way kiloys lang iban nga panago pa. Atong halin sa Manila to nga nagpululi de. Ang iban ginhawa nga panago. May isa ko day ka barangay gini karon nga i-check man naton basi malabot tani. Kay may nagbisita, may nagabot man daw sa ila man mo nagakukugmat subong tao kay duway iya ginasapak sang barangay kapitan nila. Sige lang kay kon may matabo na da nga magpulo positive nga dira nga barangay, si kapitan amo ning una nga Lucio ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay. Okay, sige. Si Sir 28 sa ato nagapangabay gani mo nga kung sinong gusto magbulig da mga volunteers action an, mga kapute, mga protection sa lawas basta may ara pwede nyo gid idulong di sa Action Radio kay facilitate na lang. Pila man lang pagdulong naton sa mga medical team naton. So muna mag-aksyon ang senaryo karon diri sa syudad sang Bacolod. And again mga muyo kita nga hindi na ini madugangan pang mga PUIs naton kag matapna naton ini. And aside from that, hindi ini magdamo ang PUIs naton kon kita nga mga tawo may ara sang disiplina. According sa World Health Organization nga ang pungsod Pilipinas sa sulod sang 3 ka bulan, aksyon na no? 3 ka bulan,
kung hindi pagid magkooperar ang tawo sa ginahimo sang gobyerno subong nga mga quarantine, ini mga enhanced community quarantine dito sa Metro Manila, diri sa aton niya, diri lang tanay sa community quarantine, mas magdamo pagid ining nasambit iyang COVID-19. Action firing line. May nabasa ako nga isa ka artikulo mga kaksyon, and may nalantaw ako nga isa ka video. Way ko yan nagapanghadlok sa inyo. Kita way kita hadlok sa inyo, kundi dapat mangin handa kita kag mangin wais kita. Kay sa iya sini nga palayag kon ang kakatabo subong sa pungsod Pilipinas nga ang mga tawo tig-a ulo gyapon wala gid pamati sa aton gobyerno, posible nga matabo ina kaangay sa Wuhan, China. Action firing line. Tipila ba na napatay sa Wuhan, China? Lapit 4,000. Kay una-una pagsigabong iban daw hindi pagidla kampante bala, no? So kung hindi naton ini pagsundon, ang actually yato nga point may lugar siyang ginmuno mo diri sa pungsod Pilipinas, pundi ko lang pag-imuno man kung ano nga lugar ini nga posible matabo kung hindi mamati. Hambal sini nga tawo, siya subong palang daan, dapat sunod na kita sa gobyerno. Sundon ta na ang mando sang gobyerno kay amo na ang makabulig sa aton nga si virus nga COVID-19 hindi na makalagaw pa sa komunidad. Simple kayo, no? Simple kayo nga ayo mo. Sunod sa World Health Organization. Kon hindi gin magsunod kag tig-agyapon ang mga utod naton, kikadaw kadamo gin sila reklamo nga ginahuna-huna nila ko galingon lang nila. I don't know why. Hangpan ko na nga tipigado kita inang suliton ta isang kahig isang tuka pero basi may, subong may aran at so nagpalayag na si Duterte sang calamity state of calamity around the Philippines within 6 months para ma-providean kamo sang mga pagkaon da sa mga barangay. Suktan yung kapitan kadto kamo to kag magpanukot na buwas o mangkot kamo to kun anong proseso da kag hindi na kamo sagi kalagaw. So no, sa World Health Organization 9 months o 90 days or 3 months nga hindi pagidta magsunod sining mando sang gobyerno, posible nga maglabot action Oliver sa 70,000 to 75,000 ang COVID virus nga maglapta diri sa pungsod Pilipinas palayo in tawon. Action Brian Borden. Action firing line. Hindi ta mahadlok sina, hindi ka makugmat sina, no? Hindi ka makugmat sina. Ina libo-libo ina ha. Ina kwan na cases lang na. We don't know kung pila ang magkalawagtang sila kiti 70,000 mo. Oh, dito sa Wuhan, China, masobra 80,000 ang COVID cases nila. Sa lapit 4,000 ang nagkalamatay, ti hulaton ta pa na. Oh, sa mga batinggilan da. Hulaton ta pa na nga matabo diri sa aton. Much better gani subong aton nga gobyerno iya may advance nga steps ang ginhimo oh. Kag hindi pareho sa ibang nga pungsod to nga kadadlaw may nagakapatay tag sobra 50 pa. Diri sa aton tag duha isa kag way gidjagada way hindi dasig bla, meaning may ara sang dako nga nabulig ang ginhimo nga tikang sang aton gobyerno mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. So, starting buwas, basi pwede maka-standby kamo na sa inyo puloyan. Napamuni-muni kamo danay, kung na kamo sa puloyan nyo, kadamo pasang pwede nyo mahimo, manggarden kamo da, manglimpyo kamo sa inyo puloyan dira, nulo negosyo kamo dira sa kilid, balay nyo lang da, basta inang nga sigurado nga limpyo man ang negosyo nyo da. Action firing line. Kulong ideya kamo sa barangay nyo da, kay pwede man kamo kalibot-libot gidra, sigurado ko mamakala ng iban. Kon remedyo general kasuliton ko, ideya tadi. Kaya nga pagkatapos sini nga isa ka bulan o kon sobra pabi nga matabo ini nga pag-quarantine sa aton, kag pagbalik kita sa normal, balik sa normal tanan-tanan. Why natakulba? Why na kunano do? Bala nahuwasan kita, nakagwa kita sa turil. Oh, what is 1 month, abi? Kadali lang nakatama mo, no? Amo wala nang ginaayo naton. Every night nagaayo kita sa inyo. Si Kapitan mai-provide na. Pwede nyo to kadtuon para hindi na kamo magsagi kalagaw. Suliton ta mga negosyante sa Bacolod, Negros Occidental, basi pwede ka mo anay makastop for a while. Oo, para makapahimuyong man ang inyo sila nga mga trabahante da sila puloyan kay adlaw may ginaatiman man sila nga mga, like for example sa mga baligyaan, sa mga department stores, sa mga kun ano na lang, sa mga naga-opisina dira.
binagid diri sa aton sa Bacolod gining social distancing dan di gid mahimo Kay kabalo ka ang mga jeepneys naton di gusto mo maka-income. Sa imo salakyan na karon nga may karga nga 22 ka bilog. Ti kon lagkaon mo na tag isa ka metro karon ang sakay da ara lang na 10 bilog. Ti ibiyahe mo na makabawi ka sana syempre hindi. Ang imuon mo, punon mo gid siya kung ikaw driver. Plus pag nga nagnubo ang litro sang diesel subong tag 30 pesos na lang. So nagaamar ni sila nga magdako income nila. Now, ti kon madula inang dulo distansya nga ginamando sang gobyerno, ti dira gina mag-umpisa pagid ang paglapta sining coronavirus. Kay diri sa Bacolod may EO na gani mo nga dapat hindi na magkamustahanay, way na sang biso-biso, way na sa kon tanduganay, labi na gid kun hindi kamo kilalahay, may lang ko sa sulod kamo sang puluyan nga pamilya kamo. Amo na may EO diri sa Bacolod nga ginpagwa ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. So ini tanan mag-aksyon sundon tani para ni sa aton nga kaayuhan diri sa pungsod Pilipinas kag syudad sa Bacolod. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon mag-aksyon, i-check naton ang patrol with Action John Diaz. Kumusta ang Bacolod? Kumusta mga borders naton diri, no? Ang mga borderlines naton, mga check-up points naton, nagapila pablaayhan, damo pabalagyapon tawo. Ano nga sitwasyon? May thermal scanner na da nga nagdugang kaya ang balivice kay na agin pang ayo ito anay agin panagtag ito sa eskwelahan before kagin pahulam sining aton mga medical teams. Pagbalik nato na, una nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty Sea kag Xanton Plus Herbal Capsule. Amo ni makabulig man sa aton para sa pagpugong sa duman nga size sang balatian ang Mighty Sea kag Xanton Plus. O siya lang ko kadali sa mga viewers naton, standby lang kamuda, tutok lang kamuda, kay pagbalik naton, punon pagid naton kamo sa mga informasyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms.
Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Kamu nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:51 na. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorse sa manaton sa inyong pagpanubos ng level sa inyong sugar amoning DTI. Ang DTI igid sa aton sini nga kaugalingon. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Unahon ko na lang si Aksyon Marlon na hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial sini nga Matinion. Manamyaw kita na sa mga utod na to na basahon taning ila sini nga mga minsay subong iyang gabi na. Halindri sa kay Taj Yuna Ruiz Amar. Salamat si Jomari Pormintira Araman, hi to Jenny Perez, Mary Jen Salodare, salamat si VK Zamora Fuentes, nagamonitor sa buong live sa Singapore, Imbong Jucampo sa Baaw, si Paul Spat III, Dionisio Aguirre Alcala Jr., nagamonitor sa Alihis si Nonoy Erwin, musta ko dira sa imo kay salamat gid Action Bry. Sige. Si Yol Mahal, hi, good evening Sir Bry. Watch lang kami live. Lebanon, keep safe and stay at home. God bless us all. Na? Lilia Erna Lutao sa Hong Kong. Jesse Rombines, nagamonitor man sa diri sa Indonesia. Na? Salamat gid mo. God bless man na. Christian Monterde, salamat. Si Kim Rosalina, good evening, Exxon Bry, listening from Tangob, Batamyo ng family Udtuhan. Si Maria Fe de la Cruz naman niya, good evening, okay naman pala dyan sa Bacolod, may curfew man gali dira. Ingat lang kayo lahat dyan, God bless you all. Salamat. Action Percival, good evening man. Si Rock'n'Rolled Paunla or Paunal Pasite, nag-monitor sa Magallaon. Si Saasa Osa, good evening sir. I also got the list of supposed PUMs. Accordingly, na-verify na daw sa Office of the Vice Mayor. Kali-verify sini nga news please. May mga fake news nga nagalagaw. Subong ba? Sino man nag-himo-himo? Sinaman? May ginayapulos blang obra nyo na sagi kay mo kay Storyano ng inyong pinakapunto da. Agon mang hadlock lang. Ano nga sistema? Mang pamulitika gihapon sa amuning problema sa mga ginatubang naton ka nga krisis sa Pilipinas.
Inano man. Sige, la 7:54. Capital Reports. Arda sa Aksyon Marlon, Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Mayang gabi. Aksyon na baray, antes ang balita sa bahin sa COVID-19 preparation sa gobyerno provincial. Unahon ta lang anay inintanalupang doon man nga balita kay kung ang COVID-19 nagapatay sang tawo, ini nagapatay man sang tawo. Sabi, no? Pero pagkaon in action na baray o kung isa sa mga tinuga nga ara nagapangabuhi sa baybay ang ginatawag nga kasag. Kay man kahapon sang sililingki ang balita angot sa COVID-19 sa sitio Bagtik, Barangay Buluwangan, Banawasang Hinubaan, Negros Occidental. May ara sang isa ka pamilya ang ginigo sang trahedya. Hindi trahedya nga bagyo o linog, kundi trahedya nga igo sang hilo pagi sa pagkaon sa sining kasag gani. Kasag? Oh. Ang kasag kundiri sa aton sa Negros kag Bacolod Action Bray amo na ang masabi na konsumo naton alimango. Alimango. Oo, Amo na siya. species man sang kasag. Kon sa amon sa umato, kuyawkaw. Oh. Blue crabs among pinakabakal. Nan. Sa banwasang ibi Magaluna. Dira gini ang damo, gid. Damo na da kaya man ang ilas ni aksong baray ginapabugal dira nga produkto. Pero sa banwasang Hinubaan may ara aksyon baray kasag nga itsura ti kay mamanami kulang tawon mo. No? Tabo bukol-bukol Basi ang lawas. may katol, di ba? Tabo bukol-bukol. Pero Basi mo tong ginhalinan sang pagkahilo ni Action Mark? ang pagpatigid kay ining kasag aksyon na baray dinatawag ini sa banwasang Hinubaan nga krokodlong. Krukudlong. Oh, krokodlong. Bago lang ko nakbati man. Sa bahin sang Zamboanga ginatawag ini nga kagang bugtong. Kagang bugtong. Sa ibang nga lugar ginatawag nga kumong-kumong. Sa ibang nga lugar dari sa Pilipinas ni Gapon na Aha. ginatawag man nga kalambaho. Kalambaho. Oh, pero sa banwa sa Hinubaan ginatawag is krokodlong. Krukudlong. Ining apat yung pang-mention naton nga ngalan ang amo nang kasag nga ang scientific name niya isa lang Zosimus ainus. Grabe nga research imo. Zosimus ainus hindi ni bag-o nga insidente nga pagkapatay sang nagkaon sa sining sang kasag. August 2019 dito aksyon bray sa area sang Misamis Occidental. May ato man to duha man na napatay. Nagkaon man sang amo man nga sahi sang kasag. So basi seasonal na Black Action Mar nga may season nga poisono sila Black Action Mar. Amo na nga kon gina bati lang ko sa imo kon nga ginato. Basi subong balatig poison nila na black sa muna blang nga panahon now. Ari gini sa listahan sang poisonous crab imagine sa bugos nga Pilipinas. Dali kiti paano mo na ba identify man? Oo. Now nabiktima in action na bray makaluluoy dari otso o kun anom ka tuig nga bata nga lalaki. Lima ini na biktima mo mag-live-in action bray. Ang bata manghod anong ka tuig lalaki patay. Ay kadua 8 ka tuig lalaki man patay. Ikatatlo ka magulangan babaye 11 ka tuig gindala kaginabulong pasubong sa hospital. So duwang patay Action Mar? Duwang patay. Ang mag-live-in, wala sila kasal, mag-live-in, pero ilagi ni bata. Okay. Pero ang kasag ni halin Action Mar sa baybay gid o kon sa suba? Gin pangwagin ni sang amay. Kaya trabaho sang amay is tricycle driver, housewife malang iya sa live-in partner, ti siguro gin kapos, March 16, nagpanguwa sang kasag ang amay. March 16 na siya. Pagabot niya sa balay puli, waya pa rin sige na ginluto. Ginulat niya pa pagkaaga March 17, ginluto, alas 8 ginsudan sa
pamahaw. Ay, basi na pasar ni. Patay na ni. Sang March 16 pa lang. Ang kasag or buhi pa? Pagluto, siguro patay na eh. O, ti ko nag-overnight na siya, lain na ng sitwasyon niya, panos na kung patay na siya, way Oo. ginuluman sa tubig, abi, guro? Ugaling ka man, kung ginaisan niya man da, ginuluman sa tubig, poisonous makahililo nga kasay sang nga kasag Hindi malang amo na nga kasag ang kwa kuno sang amay. Damo sari-sari nga sahi sang kasag. Pero kadalalagko niya. Gana kita ko sa mo ng Dalagko ni sa, oo. Dalagko na sa aksyon na baray. Kaya mo nang ang kalabanan gurogin pangkaon. Now, ang sintomas nga nabatsagan, una ginigot ni siyempre ang anong katuig nga bata nga lalaki. Kay bata pa. Sa ato sa interview kay Municipal Fisheries Program Coordinator, Agriculturisto Jimmy Cambarihan, napapalo sa election bray ang ining report is hapon. Kahapon sang hapon. Nagkaon ang pamilya agamo. Nagbatsyag sila sang lain sila sa lawas hapon. So sige dagin padulungan ang lugar 13 kilometros ang kalayoon halin sa proper sang Banwa. So why in sige Daxon bray pabalo although unti nabalaan maguros ang katupan balay ginbulig-buligan ato ganing kabagulangan nagsumray nga babaye ginpainom nila to sang yaka putsukan bla ano Hani, ipainom nila. Na dala pa ya sa Bacolod kag Subong, ginatingwaan nga maluwas. So meaning hilo gini kag allergy sa lawas action mar. Oo, ang anom katuig nga bata action bara ito kamanghuran gid. Nag-close na ko ng badyo. Nag-lock abi. O nag-lock. Amo nang igo gali isang poison sang saring ginatawag nga krokodlong. Pero ang lawas way manag palangatol, may mga naggiluwa da nga mga Ati kadamo na siguro sumare sang nabatsagan sang bata to galing kay manti hindi naka hambal. Kay pagkadto kay pag-abot akson bray sang ginpangayuan bulig sa hinubaan, ara na yagin pangdala sa ospital mo. Di biniloy kay guro mga tupad balay bla. Para nga luwas ini. Ang lalaki Bernard Floro maning amay ang Lloyd Jovelit Magno. Grabe no. Di kay na mayara sang report na padala ining si Cambarihan kay Mayor Ernesto Estrao. Kag mayara siya sa panugyan sa mga residente sa kanubaan nga nag-star sa kilid sang baybay kag masami nga nagapanguwa sang kasag. Nga hindi gali tanan-tanan kasag nga nakuha da is safe. Correct nga kaunon. Kay balo ka mga kaangay sila nga mga tawo da niya kun wala sila sud anon day malang na dulhog tos baybay ka magpamudyot action mar mo kiti fresh gani mo baybay. Yes. So, nakakuha sang sample din si Cambarihan sang kasang luto kaon sa pamilya. Ginatun-an pa kung paidalong gyud sa examination pero based sa iya sa ding pag kumparar sa sining ginatawag aksumbray nga poisonous nga kasag nga may scientific ning nga Susimus ainos nagapate sa nga amo gito. Ang ila sa di agin konsumo. Nag-vomit o kung nagsuka man sila action bar, nagsululuka man basta ang mention ni Cambarihan aksumbray sa napatay to do naggakirig bilang lawas. Gakirig? Sabi no? Butso na yun, grabing igo gidya sa kwan. Internal ang igok sa Mar. Yes. Internal, guro, tagipusoon, gid. Kaya kung kirigon, tagipusoon mo, di na nalak na, di nakalakat pang dugo mo bla ang sa imo sa nga mga nerves da. Yes. So, laban-laban, ang tupad baybay sa kinubaan is Palawan mo, kag Zamboanga. Kung sa mapa, Blackson Maray, makita mo, ang tiil na isang camel na dara na ang Zamboanga. Ang tiil sa una muna ang Palawan na. Ang hinubaan ara sa Dughan. Sa tiyan sang camel. So dira lapit ang sumray amo nang lapit nga baybay. Kay ang Palawan kag Zamboanga isa sa mga lugar nga dagsa ak sumray ang ining sahi sang kasag. Kag dito may nakitaan ka da nga may napatay man to, the same man nga case ni. Yes, sa nalaligad ang sumray nga
tuig. So paano ni man ma-identify man nga amo nga klase kasag init na pagkanon kay do plarihom na tsura na magluwas ato sa mga bukol-bukol ta Aksyon Mar? Kaano gisa ka strange looking nga sa isang kasag. To mo ni siya ho? Oh. Lain to do ka kululbaan do may mga virus to tsura yun, Yes, may bukol-bukol, may buhok-buhok. Oo. Di ba sila ang ginisa nga species ang kwanbla, sang kasag sa baybay la? Tingaton diya ang laka lang ginakaon is Chinese crab. Uway problema na. Away na ya. Chinese crab. Oo. Sa punong yang kwan dito sa Magalunaw ay gina Okay gina ya. Uway niya problema. Aksyon na bray. No? Yari ang initial investigation ni Kambarihan kag importante panugyan niya sa mga taga-Banawas Kaduban. Pagkaaga gin pamahaw nila, pagkaugto amo na tong natabo nga dala sila diri sa district hospital diri sa Bakuyangan Hinubaan. Ang ila na kaon gid kay may nakuha kung specimen ang isang carapace bala o kun alok basang crab amo gid ang kuan krokodlong gid. Suno sa impormasyon dito sa field ining pinakaagot ining edad 6 anyos amo giniyang unang napatay. Kay halin pa lang dito nga daan sa Sitio Bagtik, Barangay Bulwangan, ga palang gitom na kagdaga kirig-kirig na bala, ka galakjo na, hindi na makabukas iaba ba. Tapos amuman ang ining 8 anyos, suno sa ila nakita nga palang gitom na, pero medyo pasik-pasik pa niyang 8 anyos. Iniyang 11 anyos nga bae, dalagita nga bata, napainom pa ni kuno nila sing dugos. So amo na nga medyo nakabulig-bulig gid man ang dugos, nakalabot pa di sa kuan dal naka-travel pa da pa kadtos Bacolod. So akon ginapanawagan ang tanan nga mga pumuluyo sa higad baybay labi na gid tong gapanginhas ipaiway naton ang pagkaon sining kahililo nga tahi sang crab amo ning krokodlong. Ang iya description sini ang iya nga likod sining iya nga alukabaga bukol-bukol ni siya. Ang color sang iya nga bukol itom. Tapos ang iya nga kanal-kanal in between sa bukol, may color siya nga gray, kag kombinasyon sang orange, kag may ara man ni siya mga stripe man gamay nga light blue. Light blue kag ang iya tiil sini balahibuon. Mula na akon nga panawagan sa tanan nga mga mahiligon magpanginhas hibaluon nyo gid ang inyong nakuha ninyo kung bala hindi niyo makahalalit sa aton nga ang lawas gusto nga hindi kita mapatay o kung mahilo sa sini nga sahi nga sapat. Grabe Aksyon Mar, no? Aksyon Mar, isa mo na, no? Importante ni, basta sa aton, aware lang kita sa pagkonsumo sa sining kasag ni. Ang pinaka-poisonous nga kasag sa bugos sa kalibutan, bakit anak sumbray sa babayon sa Singapore? Colorful mosaic. Ang isa din nga scientific name, Lophozosimos pictor. Grabe man nga mga ngala, no? Ang unod niya, saxitoxin. 1,000 times more deadly than cyanide. Patay. Hilo na una ko nagsumbray mga konsumo, sani paralyze ang lawas, antes mapatay matamato niya pa ko. Tino nag-inom ka na niya sang pulo kabilog yung mefenamic acid. Grabe, no? Delikado. Sige. Aman na sumray, ang balita, kabay pa nga makaluwas to. Ang magulang, kag ang mag-live-in. Kag sa mga tao, da nga nagapangwa kasagda sa mo nga lugar, i-check nila maayo gid Aksyon Mar. Kag sa pagluto, man guro kong kisa, i-check nyo gid, hindi na pag-overnight pang mga kasagid, kung way ka mo ice, way na huluman sa tubig nga do, hindi na lang ipakana para avoid safety gid lang. Pwede ka mo makapagita sa iban nga kalanon, iban nga sudan. Although nga naintindihan tama to tatay, kulo konsumo to tani mo kiti panudaan blaya, no? Kulo konsumo tani mo na galing kiti budlay gid namo ning dangta, no? Yes. Sa luwan naman ang balita, may ara sang ginapreparar ng hospital. Ang gobyerno provincial pananglit waay gid ni nila ginapangayo gina-expectar. Pananglit preparation temprano para kung mag-abot ginman hindi na maggasala-sala. Dapat mayara sang pero sa iban mga probinsya dapat mayara sang isa hospital nga dira sentro dalon ang mga PUI kag PUM sa COVID-19.
magluwas sa Provincial Hospital sa Ilay City. Ang napilian ang St. Anne Medical Center, Cadiz District Hospital. Siyempre sa may sunad sang Cadiz. Ang license aksyon na 75 bed capacity. Okay. 75 bed capacity, pero i-upgrade na sa 200 bed capacity. Hingagawon. Yes. Hingagawon kag kun luyagin man maggamit subong or buwas sang kwarto nga butangan sang mga POIs, PUM, may nurses call na sulod. Kompleto na. Yes. Ang mga kwarto na pwede magamit action bray. Pero ay taga-pangayo si Action Mara. Well, ang aton gina pangayo ya nga magtaw-tahaw na ni. Yes. Na mauntat na ni. Ang latest nga preparation so kay Provincial Administrator Dr. Attorney Refrando Diaz II, ang Chief of Hospital si Dr. Maria Gurley Pinonggan, nagpatikaw na sang inventaryo. Inventory gid ang personnel kag ang kagamitan sa ospital para mabalaan anong kulang, ano pila idugang tada. No? In case nga maplastar na sa maayo, kag handa na nga makabaton ang hospital sa sining mga pasyente. So bisan alin ka sa SOR didto kay Rectayag Pinaction Mar. Yes, preparasyon lang kung waay na sang butangan diri sa Bacolod Regional Hospital or sa Silay. Okay. Mayo man na preparasyon na nayaway taga-pangayo sa na. Preparasyon lang. Kay mayarak sumbaray kung is a PUM la, person under monitoring, nga gina-expectar ni magdamo ni sila. Kay may ara kabay dito sa iban, nga sulugaton, apuli dari sa Negros, automatic PUM na sila, labi na sa bahin sa Metro Manila. May ara iban nga nagpag-abot di bala, naglain matsyag, pag-abot gate, PUM sa, aluyag sa magpa-admit sa hospital. Oo. Komodahon gid dapat. Komodahon gid dapat. Sige, namay gina no. Yari si Provincial Administrator Diaz. Ang St. Anne's in Cadiz City to be our COVID center. The structures of St. Anne's is ideal for that purpose. Kay small rooms for isolation. And then the 5 floors, it has also ample space for the possible COVID cases kung mag-spike din man. It's also in a place na hindi inhabited ang iyang palibot, so more or less isolated ang the whole hospital. Kag as we speak, Dr. Gurley Pinonggan is already working on the inventory of personnel and equipment, what we need, ano pang gaps na, so that we can prepare it later if there should be a spike of COVID cases in Negros. So amo na siyang directive ni Gov. We hope that we can implement it as soon as possible and prepare the hospital. Kung wala pa man sang COVID cases, we will just reduce the acceptance of patients with ordinary illnesses to about 50% sa Cadiz and prepared the other rooms na for quarantine and for COVID cases. Attorney Diaz, as of kahapon March 17, ang record, Provincial Health Office nagapagita PUM sa Bugos nga Negros Occidental, way na malagip ang Bacolod, 1,072, kag anom ang PUIs admitted sa ospital, ang laban ara admit sa Silay Hospital. Anom yan sa Negros Action Anom sa Negros, PUIs. Ang Bacolod ya 11. 11. So kung iting bunta, 17. 17 tanan. Negros kag Bacolod. Okay. No? COVID-free gapon ang Negros Occidental. Amo nang nami da. Amo nang ginapangapinan gid sa nga provincial government. COVID-free pa gid ta. COVID-free. Salamat gid. Kag ining anom ka mga PUIs nga ni, majority naga-recover na. Naga-ayo na ang papatsyagan. Ang anom gid. Ang kalabanan sa ano, majority. Daw mo amo man di sa Bacolod, stable naman sila. Yes. Mamatog summarize sa technical assistant to sa provincial board member. Girls na gito siya. Nag-ayo na to siya. Ang problema, subong kay way pa mapadala din ang resulta.
Halos tarang guro amo man ang gina problema. Kiti may mga cancellation bisang flights sa Oo. Mar. Oo, mo nang problema gid. Ginasikaso pa na sumbray kung balasin o ang madali dito sa RITM Metro Manila sang specimen sample nga kwaon. Amo nang hulat-hulaton tagid. Kabay pa nga goods na gid siya, kabay pa nga hilanat lang gid tuya. Damo na blaw. Yes. Damo gamon no, kamusta na sumbray na stranded nga mga Negrosano dito sa Pampanga? Oo, may gapamati di sa ato no. Oo. Kung hindi subong, buwas sambal ni Atty. Diaz. Aha. Kay nag-intervene na nagbulig ng sumbray diri si Provincial Consultant Albi Benitez. Parang ayoon ang taga-kaap nga kung pwede magamit ang isa ka unit sang Philippine Airlines pasakyon to ang 88 no nagdubo ang sumbray nag 83 ka mga taga Negros gidya nga magpuli. Na kung masugat sila to sang pal nga eroplano pag-abot dira sa airport ang stranded naman nga taga Pampanga nga luyag magpuli man to sa ila mo na magpulosakay. At least nasolusyonan tanan. Yes. Pwede gid. Oo. Yan ang makabigay sumbray nga daw espesyal niya nga trip kay kaselado kabay ang kalabanan nga mga ano. Inigin ayo lang niya para sa mga stranded. Subong nga panahon puro ideya ni tanan ang ginahimo sa gobyerno at Action Mar. Yes. So, coordination gining ila sa nagina patigayon. Normal nga katabo ang atrasar ang reply bangod sang tuman kanamo nga dapat asikasuhon. Kag isa pa kadamo sang hindi man lang amo nimo. Ubisan tod nga busy ta subong sa COVID-19 ang mga normal nga mga transactions ginagiho man nagyapon ni Govia dira sa probinsya Action Mar mo man ginapabayan. Yes. Grabe ka damo ang sumray sang ginapolitikan subong sang provincial government kon kisa gani daw naluoy naman kita balak sumray sa mga opisyal naton sa gobyerno kay way na untat ang palibog. No? So kinalaman nila na nga mag relax sa makadali lang. Parang magkatipon man porsa. Kay kita mismo ang sumray nakita ta sa ila sa ning hulag sila sa ning namong kapoy. That's why nga hindi ni Chimpo subong nga magpamulitika pa Action Mar like diri sa Bacolod nga damo payaga sa usaw lang hindi amo ginahimo untatan tanaanay. Yes. Gani action na bray sa mga nakomento bla sa mga post sa social media, balita dara sa probinsya. Kasi aga basol pa ang public official. No. Kuno gina amo na ng COVID-19 amo parang tutukan. Ang balita bla kapon angot sa Christmas Festival. Tagay do ginisplikar mo ito kagabi mo. Alternatibo lang ina. Kuan lang plano pa lang. Oo, way na sang kasiguruduhan nga badayon na alternative na ginatun-an nga pasi pa lang ko matigayo na pero hindi po silingon nga way nagatutok ang provincial government sa kampanya bato sa COVID-19. Yes. Prioridad number 1 na subong nga ginatukan nila. Kumbaga nagistoryahan ni gurong committee daw nalabya lang nibla nga sa Disyembre kung magpaas-paas na ginbang virus ni Christmas village ta o Christmas panaad ta kay para daw mo na daw naglabay lang bla sa hunang-una Action Mar hindi kay amo ginang agenda gidya bla guro. Yes. Kay damo bla sumaray nagreact nga muna ang basol ko isa ra pas kay gob. No hindi na abot sulingon. Alternative lang na. Kung kisang gobernador ta probinsya ta ng opisyal ga patuman sang hustong implementation way makamugapati gani pero gamay diferensya batikuso nyo din gid bala makadtong opisyal ta bunano. Gin muno to na kay namunuhan man na kahapon sa press conference ni Governor Bong Lacson. Kakung madayon giba na sino man nakabenepisyo kamo nga Negrosanon. Kay kun waay man sila sa iniya nga ipalayag na hambalo nyo naman ang gobyerno nga way. Oo. Way gid plano. Way gid. Way na panaati way kamo sang nanodumanda nga iban. Amo na. Kung isang pinsar sang tao, hindi gid. Reaksyon man nila, pero amo na bala, basi palang kulang lang sa pansin. Kuan, ibutang sa lugar. Yes, may kadamo labugay gid sa subok. May mga kilala taga Pinanawag, labugay lang gid ang obra. Doon din ni Chimpo nga sa pakonta na muna. Bulig na lang ta, kampanya. Bulig na lang ta sa ato sa mga opisyal ng gobyerno. Madula ng COVID-19, hala pinagusto kamo yaw-yaw sa mga public officials ta kay sa luron gina nila ya prosubong hindi ipaiway basura tananay inyo nga mga lulayaw-yaw da kay way isang pulos gina din nakabuligid. Yes. Balita Kapitulyo una sa balita una sa action na Marlon Hiruboya sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Grabe man nga no klase kasag ni Yaman.
Di ko tuwanay ka sa ulo sa inawakal Action Marlon nga mga scientific name niya ho, no? Basta poisonos siya, no? Basta poisonos klase kasag. So dira sa mga ini nga lugar nga ginmuno kagin report Action Mar bagulang, halong gid ka muna sa pagkaon sang kasag. Kung kakita ka mo kasag nga daw ka unusual sa itsura niya, never na lang ihungit na sa inyo sining kogalingon ba nyo da. Or hindi ka magulo overnight sa mga kasag nga ini nga wala ka mo sang ginbutangan nga mga freezer dira no nga situation kay mapanos ini siya, feeling ko lang na panos gid ini kay tingin overnight. Tapos may style pa ni sa pagluto sila, pero galing kay based sa research Action Marlon poisonos gid man niya nga klase iya sang na sambit nga kasag. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Sige, awala nga sitwasyon karon sa Negros, de may hospital na nga ginpreparar if in case ginman magdamo ang madamo ang cases naton sining COVID-19. Pero pangamuyo lang taing hospital ginprepara lang na. Way taga paabot gid nga magdamo ang mga PUIs ta. Actually sa report Action Mar nga ang PUI sa Negros kuno anom daw halos sila tanan daw ara sa establi yang kaugalingon ti maayo gid ina. Sa Bacolod may 11 ka mga PUIs, damo diya sang ginatawag naton nga inang PUMs. Ang ara lang sa mga puluyan. Ang ibanda dungol pa sa gikalagaw. Last 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Balitan Action Marlon ni nabiyag na dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Ini may nagabalansi sa lawas ang tawo mano. Kung nagasululobra ang imo sining nga tambok, ang imo sining nga creatinine, ang constipation, ikaw ang imo sining asin dira ang kung ano na lang mag-Evergreen Herbal Capsule na. May 7 ini siya kasangkap mga kaaksyon nga gin-isa gid ini para mas makabulig pagid sa aton sining kaugalingon ining nasambit iyang Evergreen Herbal Capsule. Ihambal ko rin mga butika sa inyo pila kadlaw. Ara sa aton linya si Mayor Rene Gostilo. Okay. Online sa Firing Line. We have on the line si Mayor Rene Gostilo sa San Carlos City. Vamos San Carlos, sir. Good evening. Good evening, sir. Action Brian Morden, sir. Sa Action Radio Bacolod. Yes, Brian. Yes, good evening, Sir Brian. Sir, check lang nato ni Mayor. Foreigner sa Palau sila, hotel ni Tulog Mayor. May nag-abot nga mga Mormons. Actually daw nagalatabo ni sila daw ginapatawag ni sila pakadto sa ila daw main church sa Cebu. Asa amo nang tanan nga mga Mormons nga missionary sa Negros they're now going back to Cebu. Unfortunately, ang Cebu port Toledo port lockdown na gid. Hindi na sila kabiyahe. Hindi po sila batono ni sa Port of Toledo. Pero kini sila Mayor gikan nig Negros Occidental tanan. I think nag-converge sila, may Oriental, may Occidental man. Pila na sila diri ka bulan Mayor sa tuwa sa Negros Oriental o Occidental? Away takabalo kung pila na sila kabulan kay mga missionaries na sila, they come and go, di ba? So wag kita kabalo kung pila na sila kabulan. Mga pila ni sila kabilog, Mayor? Daw 100 plus na sila tanan. Daghan di ay. So daghan Pero kita may checkpoint magkita, nag-agi man sila sa checkpoint. Nakuha man thermal temperature sila. Pero onsay imuhang gikuha nila karon Mayor dira, onsay imuhang precaution sa gibuhat nila dili sa mosuroy-suroy usa, di maglagaw-lagaw. Amo man ang gina-implementa nga hindi gid magsuroy, usually gibawas mga mas stricto kita nga mga ginikana kung magsuroy-suroy upod mga kabataan hindi gid pwede. So, pag stay ang Palau gani Mayor sa proper kini siya sa San Carlos City or ang Palau hotel proper or outside San Carlos, Mayor? San Carlos City. Sa poblasyon? So, poblasyon lang ni siya. So within the city mismo, the heart of the city, Mayor. Yes. Okay. So unsay sitwasyon, Mayor? Pila sila ka days dira mo stay anang hotel?
bati ko, buwa siguro malakat naman na sila kay mangita naman sila way na makakadto sila sa Cebu. Okay, maideyagin sila. So, bati ko lang, way ko man na sila interview gid. Bati ko lang nga daw mapa-oriental naman sila. Sa Amlan, via Amlan naman, the oriental side, going to Cebu. Pero may medical team ka, Mayor, nga gipadala dito nila to check yon sa hotel. Ang check up lang ang ila temperature. Temperature lang. So far, wala may nagtaas og hilanat dira, init, Mayor, nila? So far, wala man gyud, not one of them, according to our personnel nga gaman sa checkpoint. Okay. So mag-ingon tang Mormons, Mayor, sari-sari ni sila nga mga nationality, Mayor, no? Sari-sari na sila. Mostly Americans man gid ni, kag may sagol man nga Pilipino. Galing kay magsobra 100 sila, pwede gipa-check ni Mayor kung kini sila tanan nagdugay na ba diri sa Philippines, sa kuan o sa sitwasyon para sigurado jud? Wala gid ko kuan, pero knowing Mormons, perme magina silang makita mo magina sila very visible na sila Okay, kalakat lang na sila gakuan. Anyway, ginaman ta man na gyapon may mga kuan man ta gyapon health workers nga gi-deploy ko anytime kung ano gid marespondihan naton din sila. So karon ang San Carlos City mga pumuloyo na to diha, mga lumulupyo diha, wala dapat kabalakan aning pag-abot nila, Mayor. So far wala gid. So far kay San Carlos City tanan nga precautionary measures ginimo na naton. Yes, good Mayor, no? Kag we are following the directive executive order of the governor. Okay, Mayor, kuha na lang ni Riktahon pangutana nimo, may na kay PUIs diha sa San Carlos? Ang sa PUI as of I think the other day, PUI may ara isa. PUMs? May ara na. PUM mga 200 na guro. Mao po ni sila guro, Mayor, gikag Manila ni sila, posible? Lain-lain nga lugar. May abroad, may Manila, may Oriental. But so far, hapit na mag-abot ang ilahang self-quarantine, home quarantine. So far, wala man sign of symptoms. I see. Nindot to kay closely monitored yun sila sa imong mga medical team diha, Mayor? Lagi na diya, ginakuantagid ang mga barangay to kaya hindi na mahimo kita lang Yes, mao na. Mga barangay gabuligid sa aton. Kag very conscious naman po ang mga pumuluyo naton, especially kung mabalaan nila nga halin sa gwa. Sila mismo the neighbors will call us up, magpabalo nga may halin sa gwa. Kag ginapakadto din naton sa taga City Health. Sige. With that, Mayor Rene Gostilo, sir, madamo nga salamat sa imong time diri sa Action Radio Bacolod tonight. Mabuhay ka, sir. Madamo nga salamat, Bert. Regards to our brothers Tigrense, please take good care sa atong health. Kag kung may mo, mag-self-quarantine kita sa balay. Yes. Usab, Mayor, Vamos San Carlos. Good evening. Salamat. Good evening. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Vamos San Carlos. Basi matingala ka mo sang Vamos San Carlos. Action Olivera, ano na gani? Let's go San Carlos na. Action firing line. Vamos San Carlos. Mayor Rene Gostilo, no? Former board members ng 1st District Mandiri sa Negros Occidental and now the Mayor of San Carlos City. So may sobra isa kagatos ka mga Mormons to subong sa may Palau Hotelo sa San Carlos. Kibot man kita kay nablang COVID-19 yapon Pero gin-check na nila isa-isa so far, waisang may mga sintomas, wala hilana to kung ano, may ara sila, tikita mo na suleber, no? May quarantine, pero glinagaw sila iyan, no? Dito nga sa Davao City, si Mayor Sara Duterte,
ginwaslika niya to sa manamit-namit nga istorya ang iglesia ni Kristo. Kisagis lagyapon ka misa. Sa gululuntat ka mo anay. Ano ka mo, di ka mo madutlan iya sang COVID-19? Ti kita mo na. Ti kaling kiti. Hindi mo na mapungga ng tao panimbaho na iya mo. Ti ka naman nagreklamo din sa Facebook. Siya, COVID-19 lang ginagasala na kamo pati simba, hilabtan nyo pa. Di kita respeto na naila na iya mo. Pero this time, guro, ang pagpangamoyo, unay na iya mo. Bisan wala kaya sa simbahan, bisan ara ka sa kilid sang katubuhan, din ka man nakaplastar, pwede kaya magduko kag magpangamuyo. Why man na requirement, gina nga makadto kay sa simbahan, kag dito kay sagi kalawag sang imo pangamuyo. Bisan dira ka pungko nga subong, subong mga muyo ko, di Ginoo, bantayan man ko karon bi sa konsil nga programa, ni bi, ikaw nang bahala sa akon, i-guide kami tanan, pangamuyo na. Kaya Ginoo ay naghambal nga ara ka na pangamuyo, di ko na pagbatuno ng pangamuyo mo. Bisan diin lang. Sa mo sa nga panahon, ining paghambal nga mga mass gathering nga hindi lang anay. Kung malanay mo, ayo malana para likaw lang gid. No? Kaya likaw lang gid, simple lang gid ang pag-ayo sa gobyerno. Kaya kung magpabaya ng gobyerno ta, ayawa naman ni yaw-yaw, ano nagdamdamo, naklamata, yung gobyerno ta, doy, balos ang katabo, sa kalibutan, ta ba? Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Las 8:30, ang mga balita makaksyon nga palayag natin bago gilang with Mayor Rene Gustilo. Durong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sang immune system. Pangapisang Pinoy, anad kita nga pabugtaw sang aga, bis makaon ta pamaho kapi anay. So diri na kita sa kapi nga Santo D3. Mga imported ini, no? Halin sa iban nga pungsod, ginpaidalom sa maidid nga pagtuon ang life extension sa pungsod Pilipinas kag subong mabakal na sa mga butika. Bisita ka mo sa clinic nila sa may GA Esteban Building, Lacson Street, no? Kag unhan niya diri amo ning Burgos, Lacson. Las 8:30. Pagbalik naton karon try tang patrola kay oras ta daw ginaalas lang plus sa may mga panibago nga mga balita nga nagasinulod sa aton. I-check ta karon Bacolod City Hall, Connection Dale Salazar, may mga fake information pa nga nagalagaw social media na ano man man. Kagatong si Senador Mig Subiri Action Oliver nga nagpositive nagligan nga adlaw. Subong ginklaro, sa basi sa lang do di siya positive ya. Ano gilang matuod sini? Amo nang nagwa nga balita man subong. Siya daw ka false information to ang nagpositive ini siya. At imay man gani nga negative siya, no? Kiti senador tanay. Si Christopher De Leon naman niya, positive. Ti subong ginapa self-quarantine man siya. Si Kevin Durant, sang Warrior sa una, subong sa Brooklyn Nets na, positive man. Grabe si COVID-19, no? Di balaan. Anyways, last 8:31. Objective, balanced discussion, fearless comment. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ining nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to
to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:41. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, gina-endorso to sa inyo, ini panahon gid para sa aton sa nga personal hygiene ang paggamit sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Amo ning gamiton para maninlo sa inyo mga kamot dira, subong man pampakinis ang panit, dula katol-katol, allergy kag baho lakip ng imo sinikas pa. Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon ang kinanglan naton dira. Action Firing Line. Antes sa report reaction, Dale Salazar, ang basahon tang iban nga mga mensahe sa cellphone. Again, tonight sa mga otod naton nga di ko malambot basa mensahe nyo, pasensyahan nyo gid ko. Kay mas kadamo sa balita tanga gina-inform sa inyo kada gabi. Good PM, jutay lang na ang 70,000 ang magkalamatay. 2 milyon sobra ang magkalamatay, Bray. Hindi mapatay sa virus, kundi mapatay sa gutom. Si Buyet niya, sangkan landong. Pero tipagid yung mga analysis ni Buyet, no? Good evening, Tito Bray. San o pa na mauntat ang coronavirus man? Tani si Duterte na lang kay, ay hindi man, Presidente na si Jess Flores ni, si Jens. Kay kung si Duterte, madula na karon sino maman sa aton. Hindi taman pagpangumuyoon na, maluoy kita. Pareho na to ng tao, Presidente ta pa. Ang coronavirus, mauntat lang kung hindi ta magpakatiga ulo nga sagita kalagaw. Giyong gabi Action Bray, mangkot lang kami tani kay ang suon ko ginadialysis. Paano man Action Bray hindi pwede kay buwas kay Jolia Doctor sa hospital sa Cadiz City. Salamat gida. God bless. Ina kon mayara ka mo sang mga kaangay sini, mahangpan aya sang mga otoridad. I-explicaran nyo lang ang sitwasyon nyo. May mga consideration na. Brian, good evening. Tamyaw ako family Porilio or Paorilio. Kag Banihit, Abaygar, Sampurok, Masinadyahon, Pahanukoy, Barangay, Baybay, Pahanukoy, Baybay. Halin sa family Piamonte. Salamat gidra sa inyo. Action Bray, ang kasag nga kumong makahilo ginaiya kung matamaan ka sang kaon kay damo na siya sa punong sang marayo. Ay gali. Di dapat kilatison mo ginang itsura sang kasag. Good evening, Action Bray. Monitor lang kami di Pamilya Castillo sa Magalion, Patrick and Jen Rainey. Salamat gid. Tag 15 pesos ang plite sa nga nag 50 na iya. Ano ni man? Action Bray, good evening. Ang plite ka motor di halin sa La Carlota pakadto at Tipulo. Tag 50 ya kada tao, sobra naman eh. Oy, may mga taripa na dasla.
Abi ko ay nasang ko ni hambala da sang inyo nga sa syudad da isugid na di sa transpo nyo da nga councilor. Action break ko kumong natawag diri sa aton sang kasagna. Tuod na amotong may hilo kagina no. Good evening, Action Brian. Nagapamati gid ako sang imo programa karagabi as lang ko kon pwede makakadto da sa Bacolod mabaka lang ko pisas tapos mapauli man ko dayon si Roland sa Bago City. Piyesa sa salakyan. Subong ba dobulubod gid guro mo, no? Mga piyesa na I don't know pero basta sakon kung hindi ka ba taga Bacolod kaya hindi malang importanteng business mo na bulubod-layan kagid. Action break, good evening. As lang kami, what time ang curfew sa La Carlota man? Usually ang curfew na gakatabo ginetag las 9 to 4 sa ngaga. Las 10 to 4 na naman ang usually gina. Las 8:45, this time Countas Action Dale Salazar sa aton sining pagpangalagad mga ka-action. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bride, diri sa mga syudad sa Bacolod, hindi coronavirus ang nagalapta, kundi ang mga misinformation. Ako nining mga impormasyon nga wala sang kamatuoran. Amo na information nga walay tumong sa Bisaya pa. Correct, Action Brian. So, pinaka-latest diri nga misinformation o kung hindi to information nga naglapta sa social media ining mga allegedly mga numero no or data gikan sa mga kabrangayan nga may sang persons under monitoring o kung PUM Action Brian nga gin-breakdown gid lang kada barangay may amo nga numero sang PUM nga gina-monitor sa mga BHERTS Action Brian. So, sa ato niya nga pag-interview kay Vice Mayor Sid Familiaran, Chairman sang Bacolod Task Force against COVID-19, hindi niya ma-confirm Action Brian, hindi mo niya ma-deny ang ining report kasi no siya tido wala pa man sang latest nga ginhatag siyang City Health Office kung pila na ang gramoon sa mga PUM diri sa may syudad Action Brian. Actually ang 410 nga PUM confirm niya diri sa may Bacolod City. Amo ni siya ang gin-presscon, apart sang presscon kahapon nga daw Action Brian. Di kun basihan naton ang naglaptang information sa social media kay na 422 to Action Brian ka mga PUM. Ugaling ang differential lang to kaya to yung post Action Brian na breakdown na isa-isa abe ay ning mga kabrangayan. For example, Barangay Takuling may sang 78 ka mga PUMs nga gina-monitor. Pero according kay Lady Glass Gonzalez, ang kapitan sa Barangay Takuling, 78 naman Action Brian ang ila sining gina-monitor. Ugaling may iban dito nga mga data nga wala nagasanto like Barangay Singkang Airport. Tapos siya ni punong barangay Rosini Distrito may 24 sila ka mga PUM pero dito sa naglapta nga post 15 lang to Action Brian. Somehow do wala naga-synchronize or hindi alalangay ang datos sang kapitan kagamuto nga post. So sa palpakig-agaw tatong kay Dr. Grace Tan ang yadri sa Bat Action Brian wala or hindi maka-release ang City Health Office sa breakdown sa mga PUM diri sa may syudad sa Bacolod. That's it, Action Brian period. Wala na sang sugpon kag wala na sang further pang explanation. So sabahin ni Vice Mayor Sid Familiaran after to nagwa atong datos Action Brian hindi matuod nagwa man ang report ya sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Ang record sang region is mayroon sang 1,777 ka mga PUMs diri sa may Bacolod City. Karon Action Brian PUM sa mga persona nga nag-travel sa mga lugar nga affected sa COVID-19 pero wala nag-manifest or wala nagbatsyag sang sintomas sang masakit. So kinahanglan nila mag-undergo sang 14-day nga home quarantine Action Brian. Ano ang portion niya kaga-reaksyon ni Vice Mayor Sid Familiaran? May naglaptang list of PUMs per barangay. So, hindi ko ka-confirm sang exact figures. Tanan nga nagalin sa Manila, di ba? When the EO was issued, so considered as la PUMs. So, thousands of PUMs ang already all over Negros. So, ang galapta nga figures, nga per barangay nila, hindi ko na mag-confirm kung correct na siya. Aton, I think daw may ara kita more or less daw mo na nga figures. But as to sa number of PUM sa each and every barangay, hindi ko ma-confirm siya. Action Brian mo to ang reaksyon ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Kailan tawanta sa nagalagaw sa social media ang breakdown ang pagplastar do hindi amo Action Day no?
Action Brian, kay may ibang dili nga mga barangay nga zero, may raman sang no data. Action Brian. Tapos ang iya ka-official gidya mismo, kuan iya, ang tawag sila daw, ginbutang gid sa mga boxes, balaksyon na din. May graphics gid Action Brian. May Parang graphics. sa region ya, may gidya sang perma, no, sang NDRRMC nga kada probinsya, amo ning numero sang PUI, amo ning numero sang mga PUMs, Action Brian. Te amo na ning dapat tun-an karon man ni Vice Elcid Familiaran pangitaon ni ang nagpalapta sini kag sampulan sa pag-file isang kaso kay ti liable ni siya sa fake news. Action Dale. Correct, Action Brian. Magkaroon sila nga misinformation, may nag-laptop kay Action Brian. Ano naman? Nga sila yung sa Friday kano 8 a.m. to 10 a.m. kag 3 to 5 p.m. may market time ang Bacolod City nga sa amo ning adlaw amo ning tiod nga manindahan ang isa ka miyembro sa inyong household nga hindi dituod. Action Brian. Ano to liwat? Action Dale, sulita be? From 8 to 10 a.m. kag 3 to 5 p.m. market time diri sa Bacolod City. Kag isa lang ka miyembro ang tugutan nga makagwa kang makapangompra sa mga kinahanglanon. Action Brian nga magkadto sa merkado. So hindi ni siya tuod ang hindi nga text. Action Brian. Hindi niya social media kundi via text, screenshot kag naglapta naman sa Facebook. Action Brian. Tikwan ina ang amo na nga senaryo na lockdown na siya ang senaryo ang muna. Action Dale. Lockdown. Si way isang lockdown sa Bacolod. Way pasubong kag amo na negative kita diri. Sino man sa gikaobra-obra sa naman do ka hinaslo man kung sino ka man gwa kadabla kag magpalayag kung ano gid ang intensyon mo nalingaw ka, nalipay ka nga gakakulbang Bacolod non. Ni mal klase tawo niya. Nga, Action Brian, ito kasako na sang gobyerno, kasako na sang task force. Nagdugang palitang ila, sini nga pag-defend man, sini kanya-kanya nga mga Facebook account para lang mas spread bala ang insakto nga mga information. Sa muna ako, hindi ka na maghalin sa Bacolod City PIO nga Facebook page, kung hindi maghalin sa City Health Office, kung hindi maghalin sa mga news sites. Action Brian. Hindi ka na sang tuod o wala sang kamaturan ang mga nagalapta nga information. Kaya kadasig Action Brian, mag-forward sa isa, i-forward sa GC. Kung sino to mga member, i-forward naman sa iba nga GC. Action Brian. So amo ni bala ang chain sang sining mensahe no kung usa naton ang social media kag ginatawag. Suliton taliwat. Action Dale sa aton sining mga tagpalamati labi na gid diri sa Bacolod non kag Negrosanon man o kung labi na gid diri sa Bacolod kag sa Negros nga lantaw kamo sa social media kung ano nga news online, ano yung radio station ina nga pwede nyo i-share. Kung wala ba nang sa mga pangalan sang ilit nga mga radio station, hindi nyo siya gika-share na kag hindi ka mo magpatidra. Pagkatapos, i-click nyo gid anay ang date, ang oras, kung ano ina nga mga institution abi, kung ano nga sitwasyon, antes yung pang-share ka magpati. Amo na nakasimple da kay kung padag-an tanay karon sang sagi pang-share da sa makit-an nyo nga sino nga talpulano nga animal na sagi palapta sina, kamo lang nagahatag sa kakugmats ko galingon nyo. Correct, Action Brian. Basahon kag insindihon pagid. Ara pagid isa ang iban pagbasa nga amo ni dayon din kapalak nga uy, may ari ni Digles Bacolod ato balang BDO San Juan. I-check nyo anay kay wala sang BDO nga San Juan branch diri sa syudad sa Bacolod. Correct, Action Brian. Kag sa konteksto sang istorya, San Juan City ang ara sa dalom. Ti sa headlines pa lang doon di ka na magbasig gidra ibasahaan na ibla kag hangpa amo na nakasimple. Kung nakalink ka man nga Action Brian sa aton nga Facebook page, basahon nila ang bugos nga artikulo bala. I-click nila ang link Action Brian para ma-direct sila sa aton nga website kag dirati mabasahan ang bugos nga content sa balita kag other news pagid Action Brian. Kag suliton ta Action Radio wala nagapagwa sang news nga wala sang news source nga ginatawag o wala sang authority nga gina-interview. Action Day amo na kasimple And supported by voice clip Action Brian. Yes, kag kon wala voice clip litrato i-picture da sa news online ta. Correct, Action Brian. Sige. Action Brian, mo itong malita ng tipula pagikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ako yung ginahangkat ko ni kung sino man ang tao da nga sagi kapalapta sini ano ni pamulitika ng imo. Ari ti subong niya sa krisis, hindi niya grandstanding ni subong. Ano ni imo panghadlok sa Bacolod non, sa Negrosanon? Ti subong naga-enjoy ka nga nagapanik ang Bacolod non? Ay basi magkirig-kirig kada kag hindi coronavirus magigo simo kundi patol bla. Kuyap. Damo na ba kuyap bla no? Amo na magigo simo na taton mo na noy. Ma'am kung sino ka man, way gini pulos obra mo. Kung may aligot-got kadiya sa provincial government o kon city government sa Bacolod, pagwa ka, file ka kaso kung anong gusto mo rin kisagi kay mo kay istoryada daw gusto mo ipasalahon mong Bacolod non di.
Oh, gusto mo gwa kada kadto ka dito bangay nga duwa anong gusto mo gid. Oh, ipalayag sa Aksyon Radyo, pwede ka di kon. Era anong sakit mo sa bakulod eh. Anong sagi mo kapalapta? Oh, ano gid yang imo aligot-got? Gakatol nga tubangan mo kay mo onda. Pimuyong ka. Gahatag kaya sang panik nis bakulod nun, kag negrusan nun. Hindi lahog-lahog ang virus ni. Makamamatay ini nga virus. Tapos ikaw may enjoy ka pa sagi kapalaptas ang salang information? Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ay karon ton boss buto na. Aksyon Firing Line. Kadlaw mo si Manungkay. Ini prangkang istorya. Kung gusto mo yagwa kada blap interview ka sa katapos sa media, anong gusto mo? Gusto mo nga mag-intra sa task force sa Bacolod? Gusto ka mang lista sa mga PUMs de? Gusto mo lagaw ka rin sa mga barangay ka mang lista? Tagaan ka nila puder, guro? Masiswilduhan ka pa. Oh, kung labugay mo lang gusto mo, may God ka na lang huwag ka pulos. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Aryo, pamanyos ka na sang Santon Plus Herbal Oil para makuha ng panuhot sang ulo mo da. Aksyon Firing Line. Na maglayas ng malayan ng espiritu da sa ulo mo. Santon Plus Herbal Oil. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa... This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious
Disease Action and Control Committee, or PDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene. Radio Philippine Standard Time, las 8:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. World-class quality. Oras Community. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. May nag-chat diri sa aton si Madam Cyrene Joyce Ikli, no? Nangay sa bulig diri sa aton kay may isa ka taga Netherlands kuno nga ari sa Bacolod. Dugay na dis Bacolod ma-travel to Sipalay. Balabagan ka pulis kay daw nag-init lang lawa siya gid sa thermal scanner. Pangayos la bulig kung din sila dapat makadto. Kadto kamo sa kung di man nga area ni Station 8 abi ma'am, kadto kamo to, mangkot kamo to. Kung dira sa sumag na tabo ina abi, na? Or kadto kamo ka Bacolod City Police Office. Or match maayo pagid kadto kamo sa City Health Office kuno dapat ang himuon ninyo, ha? Sige, at least nabasahan ini kag mabatian sa aton sa authority. Sa La Carlota, may nagapamangkot kay Nanong Times ang inyo sining ang inyo sining curfew, no? Last jest of las 4 sang agaman. All ages na, why pili na, no? Salamat gid kay La Carlota City PNP Chief of Police Sir Vargas naga-monitor sa aton. Kag may gabinan kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagatutok man diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Bang oras ta daw kulabos na gid, no? May aksidente pangagin padulungan subong aton nga patrol pakaron na. Standby lang kamo da. Ang lockdown para lang na sa mga manggaran. Kung pigado ka, maputi mata mo sa gutom kay hindi ka kagwa. May paaman pa nga visit. Tinsakto man ito, no? Gutman gid. Pero sa mo nga situation, guro, amo na gani, para maintindihan mo pagid, nagdeklara na sang state of calamity si Presidente Rodrigo Duterte around the nation, around the Philippines. Pangpunta kaliwat ang state of calamity para hatagan sang poder ang mga LGUs naton, mga local government units naton, mga mayor, kapitan, nga makapagwa sang pundo para maprovidean kamo sang pagkaon for the meantime nga ari kita sa krisis. So inang ginamuno mga muti mata mo, mabalik na sa normal kay pwede ka mo kakadto kay kapitan to kag magpamangkot kap may pundo na tada para sa amo niyo para hindi na kami maglagaw, para hindi na maglaptang virus. Gets mo na? Kung din ka man nga barangay Subong, kadto kato kay kap mo kay kagabi pa naging deklara ang state of calamity. And I guess ang ini nga mga barangay kapitan nagprepara naman it today kung anong himuon sa ila sa nga pundo dira para sa mga displaced people. Understand na, sir, ma'am? Kabay pa nahangpan mo na, no? Kay ini nga mga tao, grote gabi islak bati, kana ng calamity fund gani, gin pa hanugutan na sa presidente nga may use ina for the benefit of our people, no? Nga nagaproblema subong. Kiti para lang kuno sa manggaran ang lockdown. Hindi man guro, tanan kita mag-lockdown. Kuan kita balik kita tanan-tanan. Kag kun hindi tani pagsundo ng mga lockdown kag mga community quarantine nga ini, mas maglawig pag ini ang problema sa pungsod Pilipinas. Pero kung sundon tanay within isa ka bulan or duha ka bulan nga medyo problema ginbanta, suportahan man sa gobyerno da. Pero madula ang coronavirus, back to normal kita. Sang sa forever na lang kita nga sagay ka community quarantine subong di na takalagaw husto kay may virus. I hope nga nahangpan sa aton si Matag Palamete. This time yang pinaka-powerful di subong gobyerno, ha? Sa mo nga panahon ang pinakasundon tadi nga may poder gobyerno. Pwede ta kareklamo dati pwede gid kareklamo pero sundon taning gobyerno. Kay hindi niya gaaway ang gobyerno action level, way taga-away subong niya terorista. Nga pwede tani sila ya ma-down
ma-down sa isa lang ka paagi, himuon sa aton sa mga otoridad sa inang lugar lang. Virus niya. Subong, kumbaga nag-aaway iyang aton medical team sang halimaw. Halimaw, kamo nang literal nga ginagamit mo, halim lang di makitaan nga sahi sang makamamatay nga virus nga ini, nga mga butang nga ini, kuno nga sitwasyon. Halimaw ginaaway sa medical team, hindi na ta maghulo halimaw man batasan tani. Action Firing Line. Mag-upod kita sa gobyerno para hindi kita madisgrasya. Simple as that. Action Brian Morden. Action Firing Line. Way na kita sang igo pangawras sa aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi, nami pabulyada pero ti kinanglan taman magpawahiway. Mega ayo di gani nga pwede hasta last 10 ka. Hindi na pwede kay may next nga program bayad ni. Daso naman, buwas naman ta, no? Upod sa pagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason and backup ni Sir El Ray Dotilios. Sa News Center, ang aton sa mga ladies, didwak bilog ang mga beautifuls. Action Ann Defensor and Action Eden Abuso. Amo na mga backup ta sa mga gabi. Standby karon sa Action Night Patrol with Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa